ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:45. Sa Action Night Patrol, magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. My God, I hate drugs. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalabati region-wide, mga pangalagad kita sa nabilini sa kaoras, 11 minutos karon nga adlaw Lunes, Petsa 3.
Lunes naman nga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan. Sa kinandan liwat naman naton nga mangin kamuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sini nga pagdulong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report. Blatter entry. Record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini kapulisan Central, Southern, Northern Negros dala na ang napulo ka mga police station sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sini nga patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kagimorsuhan ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz ka mag-responder. Back to back sa aton nga piloto waswas kono may area lang kon mais. Importante way lang Malaysia. Action Papang Nixon Tahom. Aton mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal kag international. Dara ang aton sini update sa COVID-19. Talos nga mga bulos sa trono ni Action ang Defensor. Lunes naton sini nga pagpangalagad buylog naton ang puwersa Action Dale Salazar. Opdal makita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control sa technical side. Si Broadcast Engineer Henry Isfolgar. Back up naman diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinialagad ang Kormana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin isa ka oras, 9 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Masyado ka pa ang subong sang panahon, no? E doon ko nakapiyar ka mo. Kung nagasakay ka mo sa lakyan, abre bintana sa salakyan nyo, di makasiling ka nga daw kabugnaw. Pero kung ang balay mo bi ara sa squatter area, naga-inikit-ikit lang ang balay, sos mabatsagan mo gid ang shadow ka pa ang bugas ang electric pan, init man. Unless kung ang balay mo ya aircon. Kung nara ka sa baybay, balay mo, higad baybay, makakuan ka, makabulobatsyag ka sang dupoy-dupoy kahangin. O galing, kaya kapilit naman, di asin mong hangin halis baybay, di asin. Pero kung ara ang balay mo sa uma, tunga wayang, napalibutan sang kahoy, sos katawhay, kabugnaw sang panahon. Unless kung damo lamok. Ito kung sa mga star ka sa kabukiran sang Don Salvador Benedicto, kabukiran sang La Carlota City, sigurado ko kabugnaw sang tiyempo. Kita mong mga olds na ton, senior citizens, kunara sa mga uma-umay itong tiradas na tanduay. Kung hindi tanduay, tuba. Kung hindi tuba, biti-biti. No? Munang mga kalabanan nga shot-shot sa mga malam kunara sa kwan, kunara sa mga bukid-bukid bala na porsyon sa nga ila sini nga pag-star.
Action Radio Philippine Standard Time, las 9:54. Dali lang kay may flash report ang aton nga Patrol 2. Action! Flash! Report! Flash report sa action John Diaz sa Patrol 2. John, please come in. Action Eric, isa ka aksidente ang naglutad sa nigla mga gabi along area diri sang Dalan Araneta diri sa tubang sang Kalayaan Highway Dormitel sag ang kayping sini amo ni ang gasolinahan bala Action Erica. Pero ang pinaka-landmark ya amo ni ang Royal Truck House ka balalagyan sang mga salakyan. Sa din nga barangay? Barangay Tangob di sa nga area sunod sang Bacolod. Sini nga gabi makita diri naton ang lawas sang motorsiklo naga karaboka bala no, especially mga plastic di ka parte motor. Pati helmet ya do na wasak Action Erica. Oy. Sining aksidente nga naguntad sining nga gabi kaya natabo sini diri ining motorsiklo nga isa rin sa karusi no nga nagawag sang pula wala gani plate number kaya maneho sang isa ka lalaki nag-uusoy ni siya from downtown area kakadto na tani dito sa area sang barangay Panokoy probably pa south direction na sang inisa ko nung ginaligar ma-right turn kaya right turn nga anon mo kay nabungguan ini sa Action Eric kay isa ka pribado nga sarakyan ang ilaligasyon pick up no gali kayong pick up why na sige punduhan di nagbatsing pick up Action Eric Ano mo hit and run na? ang gwa diri hit and run. So ang lalaki may mga injuries siya pero gina-check pa natin dito to sa sulod sang BFP ni bala nga iya ka Panokoy ni nga substation nga domini ambulance Action Eric no. Okay. Kung makita natin, mangkuto natin si ano lang kayo na, di ini ang motorsiklo, anong iya nga ginausoy, di salit. Dito halin no? Alin sa din sa may downtown. Oo. Tapos, may ginasundan sa kayo na? Oo, single motor. Single na motor, dumali dog pingalay, talaga ano ka parumba, wala man. Why man? Ay, lock ang dasig. Ang pick up, hindi lang bala, pick up ako na lock. Bali nung ang natabo, una, gali ang motorya, una ang motor. Oo, una. Tapos ano natabo nga nabungguan? Nang, basta dasig ganito ang ano bang may lock, hindi ko katabok ko, katabok ko, kaya na signal ni sa pato ang hilux, why man ka, anong ginsapit at sa gulpe, dasig sa dagat. Why na gali ka, kitang hilux, hindi gali ka gabahar para magpatoo. Oo. Unang kuret na, ginagi ya. Okay, no, sabog ang driver? Hindi, manggigit din nag-iiso. Mato isaw? Nagtiyo ka motor. Oo. Layo galing distansya niyo sa motor yun, no? Oo. Hindi man, di ari man, di daw, lapit mo lang. Naog girao. Iyan na sinilas, pagkarabili, no? Ato, yako, reto, dresa na laboto. Dito sa nalaboto, Layo, magalino, mga pila ka metros man. Ano naging dos siya, ang impact sa Baskog na Siyempre, baskogi ka todo-todo. Todo-todo? Oo, gilagpok. Dasal dasig lang. Pero nga, hilak ko yun na nagpundo. Wala, rikta. Ay, dito palang kuno ka daan gina sa Golden Tail sa City Mall. Ya, dasig na to kami dalagan. Yan, ang balit ng saga single motor kag mga tricycle. Kaya gigin punduhan nga buligan. Wala, may makaya plate number kay wala nila makita. Wala nila makita kay dulong din nga sa. Pero nang taon na tudong impact bro. Kayo ang mga gamit, di ba? Nagkarabok ka. Dito sa nilabot dito. Balik kombinasyon na ni Amakit Andres Dalan, ng mga body part. Lawas ni ka Hilux kag sa motorsiklo ni. Oo. So may mo gali ma-identify to ko ng Hilux or damo to damage, no? Okay. Impact mo. Impact. Na may kayo na, wala di masyado iba ng salakyan. Timing lang gasunod ng sila tanan. Mga tricycle, single motor. Matulong rin di abi nga lugar yan. Oo, kadulong. Dulom ganda? Wala da pustiyaw? Dulong. May post-day galing kay Yellow. Ato ba nga na sa Royal Truck House dyan? Yes, kami tabok lang. Kami Petron Action Eric. Okay. Ato ba nga saan? Ato ba nga Petron? Yes, turangan Petron. Okay. Tangob Petron. Na ano, di ka purok na Roadside. Purok roadside. Barangay Tangob pa. Purok roadside, barangay Tangob Action Erica. Okay. No? Ato ba nga sa Petron nga gasolinahan? Petron nga gasolinahan. Ay na mga debris na iya na kahilaks kag motor? Oo, ang makitaan din nato na according to kinanay, mga iya pa ni ka motorsiklog, iban probably yan ni ka Hilux, no? Kaya may nagtarabog magkaina sa Hilux. Okay. Pero lagi siya nagsiling nga nagdulog sa? Ang gidyarik-tarik ka lang gidaway.
Dire-diretso lang Siguro kita. ba ang mga driver eh? Pagsunod sa mga tricycle, kag single motor, dasig, gina sa kuno ano pa, wag nila nakuha ang number. Si Ariang motorya dasig, maya pagputalagan ko na eh. Ano maliko na sa right turn? So do, gulpe lang na nagsuray pa muna. Akibot na lang kami nga naglagapok na. Mali, action, Eric, ano siya mong mapa-right side sa bala. Right turn? O right turn siya. Mapa-higad sa mapa-outer lane. Okay. No? Galing kay nabungguan lang sa gulpe, no? Layo lang gid siya. Pagbunggo sa iya, sa buli, posible. Oo. Pagbunggo sa iya, action, Eric, nagsaruso na nagsasayan patuogid nga ruta, ang iya sa lakyan, nabilin siya na sipak sa siyang motorsiklo, action, Eric, Nagbulag sa bali sa motorya? Oo. Ang helmet ya gani wasak man no, may mga portion kid nga gupi, kaguba, kaglayo ang gintabog helmet. Pero kay nakasuksok sa helmet nay. May laki kasuksok sa helmet gali that time, no? Kung wala sa kasuksok, basta tamaan na sa? Gani ito tamaan gid sige sa impact bala ko ng mga publiko pa nga nakabati action Erika. Todo-todo kinang impact. Ano ang ngalan niya? May ngalan na to da? Anong ngalan niya kuno sir? Anong ngalan niya sir? Mark Eda. Mark Eda? Oo. Eda nga EDA? Oo. Taga din sa? Taga Barangay Antipolo. Pontevedra? Mark Eda. Pila edad niya, sir? 27. Oh, Mark Eda, 27, sa Barangay Antipolo, Banuas ng Pontevedra. Oo. Wala pa rin siya di angkas, basi pamilya, wala pinikabalo, balang na aksidente di siya, Iluwatot lang ngalan niya, Mark Heda, taga Barangay Antipolo, Pontevedra. Yes, action Okay, dapat mga listener sa may Barangay Antipolo, Pontevedra, basta nakabati din ang pamilya ni Mark Heda, ari siya na bungguan. Di na sa ospital na daloon dyan? Most probably, diretso rin sa may Corazon Locsin, Montelibano, Memorial Regional Hospital. Hindi man sagid, ano siya, unconscious? Conscious man sa kaina, nakita ko pa man siya nga nag-response siya Okay. sa aton nga mga kapulisan. Amo na nagaling iti may mga injuries siya, pero hindi kin man fatal ang injury, siguro action Eric, kaya mo ito ni hambas ang publiko, mga publiko diri sa lugar. Swerte, kinakasuksok siya sa helmet. Kagway labot na timay na nagaway sigin yud ka pick up ko na Hilux. Kay kabulok ka kung ako palang tawon, balang igo yung action Eric, diri sa may left side, balas ang motorsiklo, hindi sentro gid. Okay. Kay that time, according diri sa ito na interview, nga nagapalihis na ni siya, no, mapakilid na ni sa action Eric. Amo to nga pagkabunggo sa iya mismo, pero ara pa sa iya nga linya gid. Ara siya sa lugar. Ara siya sa lugar, galing siya mo lang to, medyo dasig-dasig siguro, bala ang pagmaneho sa private nga salakyan. Hindi ko lang mo ito, ba't ito nagasunod to sa Hilux to, dahil dasig-dasig dagan niya kuno eh. Gani, dasig ko na abi, mo to siguro wala ilakit anda. Alis sa Golden Field na? Oo, alis ko sa Golden Field, sa rurot ng pagpadalagan sa pick-up. Oo. Kadto diri sa may tangog nga area, sa roadside. Mo to kadasig lang gid siguro, way guro bala na tulupangdan nga nagapaliko na tani pawala. Oo. Kulpi lang siya action Eric nga nabungguan niya tong buli nga porsyon sining motorsiklo. Malaki ang ginasuntan ng mga motor pag sining nabungguan, way na ulamid lang, way bala na labot, ako na labot guro ti domino effect ang guayay. Sus. Multiple gid tani. Gira kay kadulom gid ba area. Ma'am, bakit may street light? Ang problema kay yellow, bala, hindi tanto mo sila kasanag sa dalanon. Pero amo na gurong suga diri sa may area mismo sang Araneta. Pero kung nakasanagan, pag diri may mayuman kay para markawa na maaksidente ka na tugtad sila nga gabi, ang force para sila diri kay wala nila nakukuha, wala ang plate number. Kay kadasig lang sa mga senaryo, wag gid sulokton kun na mag-alang-alang ng sitwasyon sining persona nga nagamari sa motorsiklo nga nagabungguan aksyon Eric. Swerte. Ara ng pulis ta? Ara na nagsunod na bago lang sa may ospital. Dito sila madiretso kay check mo nila ang medical bulletin para matawagan na pamilya bala aksyon Eric kag makakadto diri sa ospital. Okay. Para matatapan man ini mismong pilason sining nga kagabihon. Timay nga swerte kay ti way man siya maano gid at least mga bulubagras na guro. Oo, bulubagras lang man siguro pero may araman to kay nga nakita ko do dalom-dalom sa tiil. May mga pilas to sa kamot niya may mga pilas man sa. Pero sa ulo, doon lang masyado, kaya mo ito kanina sa lingko, may helmet sa suksok eh. So, prevention, gito, dako ginabulig sang helmet, action Erika. Kung wala sa naka-helmet, basi kung dako-dako damage siguro. Yes, dako-dako gid. Amo na ang mayo man kay ti,
amo na may suksok sa helmet, Oo, sa amo na budayan, bintahan. saka protection sa siya kaugalingon, action Ang erecta. mga bintaha ko nag-helmet ka nga, ang helmet mo nang gid sa ulo, di sa Sa ulo. siko. Hindi sa kamot, no? O ko sa siko. Sa siko. Kaya kung sa siko, lain ang proteksyon niya na karon. Sa siko, ang Dapat sa ulo. proteksyonan eh. Ang siko ang maproteksyonan, ang ulo, disgrasya eh. Mas lala na ako ng ulo ang madisgrasya. Mas maayo na siko para hindi gid puro problema ba. Ganit man. Amo na no, karon gabi, dari sa area sa Station 8 naman yung problematic gid man nga lugar. Kay kadulong nga ding nga lugar, ang dalan Araneta sakop sang Tangoba. Aksyoner. Exam na gidako sa TikTok kay mga lunahan ka napit na Florenceville kay may Center Island dato nga may mga suga sa mga sandalan. Medyo lapad-lapad ang dalanon kag medyo sanag-sanag man aksyon na Eric no. Muna ang pinakaring nga sitwasyon exit na gidamang sa tigulang nga sandalan nga hindi magpaigad ba o dulom-dulom dasay. Paigad-igad ikaw ginakaroon madala sa da. No? Flash report gikan sa Matol. Ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Matol sa Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ayos kid Action John Diaz, salamat gid sa imo nga flash report live dira sa dalan sa highway ka Araneta. Sakop na ini sang Purok Roadside sa Barangay Tanguba. Tubangan na sang Petron gasolinahan ba? May simplang da nga motor nga ginaman niyo ni Mark Heda taga Barangay Antipolo, Pontevedra ni kuno ba sila pamati dirang pamilya ni Mark Heda sa Barangay Antipolo, Banwasang Pontevedra. Hindi na ka mo makabanaka daw, okay lang siya. Although nga ang yasining motor nga ginasakyan, gin-hit and run sa isa ka pick up, may nagasiling mga Hilux, inside swipe, nagbulagin siya sa motor ya. Manang swerte kay si Mark Heda, naka-helmet. Lalaptang pila ka mga debris sa motor ni Heda kag ang debris man sang Hilux o kon pick up way gid siya nagbalikid siya na side swipe ya, binayaan niya lang. Base pa mala makahatag na lead sa pulis naton ang mga nabilin nga debris sang kuano sang pick up o kon Hilux. Base kita kamo da pick up o kon Hilux ha nga nagkarawasak ng iya paraphernalia sa sarakyan niya kasi amo na siya ariya sa husto nga linya kag dalaga niya si Marquida mo galing kay tisiro to sa motor nga nagasunod sa Hilux alin pa lang to kuno sa Golden Field o perti ang paburhot ya base kung emerhensya to na nga kadasig isang dalaga niya. Yung motor yung nga nagadaragan along the highway from north to south direction. Kumo nga madulom-dulom ang porsyon. Sinasapding gido. Ibulagid si Mark Heda sa ginasaklay niya nga motor. Di man lang mga kuhan lang mga minor injury lang ang nangko ni Mark Heda. So basi ko pamati nila ang iya pamilya sa Antipolo, Pontevedra. Basi maka-assist ka mo diya sa may Corazon Luxina, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang report kaya nabatian bago lagi ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3
Aksyon Radyo. Ginatamyaw tarang belated happy birthday sa kay Lula Lourdes Ludi Abuana. Sa kay Lula Lourdes Ludi Abuana, belated happy birthday. Last May 2, birthday sang Domingo kahapon lang. 85 years old na si Lula Lourdes Abuana, no ba? Nakalabot ni edad para sa kay Lula Lourdes, ipay na ta. Kag advance happy birthday para buwas nga adlaw kay Willie Rafael na magahiwat sa iya birthday ika-37 katuig na birthday May 4 was Martes. Mga listener tayo ni dira sa may sumag gindahaw ini kay Toto Andy di guard Gublawa nya listener mo gid na busing basta listener gani ato na ya. May gabi dila kay Baninoy Maik, kay Baninoy Chari Salvacion. Ginatamyaw taman dira si Binong Sitenta. Binong Sitenta, may gabigid. Kay Toto Roger, Sami Roger Awing. Toto Sami Roger Awing, may gabigid dira. Kag kay Ebony Butsera, sang Germany, check attendance lang kag nakakuha na siya. Naka-share na siya ko, no? Mr. and Mrs. Lonsky Didulo, sang Fujairah, United Arab Emirates, mayong gabi lang. Uy, kay Madam Oyen Colbinares da sa Kwan Blas, sa City Comelec Office, Bacolod. Bo naga-monitor gid sa aton si Madam Oyen Colbinares. Isa sa mga staff dira ni Atty. Kanya sa Bacolod City Comelec Office. Ang gabi dira sa inyo kag mayo lang nga pagpamati, ha? Kay Mailer si Kenya Kanyete, mayo lang dira nga pag paurok-urok pamati. Kay Madam Banisa mayo dira sa Kwan sa Minnesota. Kay Madam Alma Gonzaga sa Magsungay ga pamati gid. Sa Canlaon City, Pamilya Silibio. Natamya kamo ni Lirak Oy Beles. Jelly, may gabi. Francisco Guangco, bao. Salamat sang 75 ka stars ni Kwana, ni Mr. and Mrs. Lonsky Didulo, ha. Kay Bibi Yuki, kay Toto Ayan J. Hindi Rona Rihida Trabada, may gabi, ha. Again kay Ebony Butserda, may lang nga pagpaurok-urok. Happy birthday landa kay Mark D. Spark. Mark D. Spark kag Ayan J. Was ang ila kadlawan. Halin na kay Mr. Mrs. Lonsky Didulo sang Fujairah, United Arab Emirates. Kanya ko lang ako namay si Tawi Amisola from Kalumangan, Bago City. Alin kay Famela Arovel Amisola. Kay Malisa si Panton Magbanwa. Mayang gabigit. Musta si Kwan? Kwan da. Tanong ko lang si Engineer Arthur Normandy, ha? Engineer Arthur Normandy, my good friend dira sa area Santa Kuling. Paurok-urok din siya pamati ngayon. Salamat kita si mo Engineer Arthur Normandy. Kamusta da si Maninay Sencha Morph? May kagkaloy bibidor dira sa Rosario Heights subdivision sa barangay Takuling man. Sa kay Mr. Rioben Tamposa, ang mapisan ng LTO Chief sa Bacolod, kay Toto Jeff Hardy da. Din kasubok ni Toto Jeff Hardy ang matayo ni Kuwait bala kay mayo man nga tao sa man sa mga nagbuli guro sa iya. Do ka kuan kuno do ka budlay batunon bala kuno. Ini
Toto Jeff Hardy ang taong dako gid na bulig. Siyempre, hindi mo lang si Toto Jeff Hardy na buligan. Hindi damo na ni buligan ni Mr. Cueto. Lang patay ito mula sa San Carlos. May order na gani si Presidente Duterte sa NBI na tutukan gid kagat solusyonan kag dakpon sakaan kaso ang mga persona behind sining pag-assassinate, pagpatay kay Mr. Cui dira sa San Carlos City. Inaya per order sang presidente sa NBI. Kay Engineer Nonoy Galunan kag sakay Ma'am Julie Hamandre, all sector industrial sales kabang kalandra may gabigid. Kay Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Ontiveros and family, sakay Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family, sakay Tuto Chong sa Paul Restaurant, sakay Bambam, sakay Bimbim, sakay Ching, nagapamati man diri sa inyo nga palatuntunan, ha? Mayo gid nga sini nga pagpaurok-urok eh. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto sang Pel Power dira sa Sipalay, boga monitor gido. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto. Ami kita nya dira nga paurok-urok portion da. By the way, sa aton galing nga makapulisan na halong kita ha kay latest nga record nga gin-release aton ni Police Lieutenant Liberty Injapi ang PIO sang BCPO, mga 75 na kapulis naton sa Bacolod, including na ang non-uniform personnel ang nagpositibo sa COVID May mga police station nga daw pinang-igo giga COVID. May mga tag-14, may mga tag-10, may tag-6 ka mga pulis kada station ang kaigo sang COVID-19. Pero in spite sini, pasalamat na ta kay ang mga pulis laban nga natapikan sang virus sa COVID-19, mga asymptomatic. Silingon daw wise sila sa mga ginabatsag sa lawas nila. Pero under quarantine sila 14 days na quarantine. Ang parte sa balita nga mag-asawa councilor sa siyudad sang Bacolod, konfirmado na nga ginigo man sang COVID-19. Ang isa sa mga konsihal sang Bacolod, pati ang asawa ya ginpakamayo sang city administrator sang Bacolod, si Madam M. Ang, na hindi lang nila na pag-mention iningalan sang konsihal sa Bacolod nga nagpositibo upod sang asawa ya sa COVID-19. Ang ato lang diya pagpangamuyo malampuwasan sang mag-asawa ang ginaatubang nila subong nga trahedya. Opdan tayo ni sa pagpangamuyo ang mag-asawa nga isa diriti councilor sa Bacolod nga na-confine sa ospital. Ang DYEC Action Radio Family nag-upod gid sa pagpangamuyo na malampuwasan sining mag-asawa ang mga problema kag trahedya nga ginatubang nila sa ila sini nga pagpangabuhi. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Amo na nga halong. May mga dugang dira nga mga kwan, may mga dugang dira nga health protocol ang Bacolod City Police Office nga ginapatuman. Starting today, kung magsulod ka dira sa BCPO headquarters, may mga transaksyon kada, makuha ka dira police clearance, nanglan may backtrack ID ka. Kung wala ka backtrack ID, sulat ka gid sa logbook tas ang police. Kaya mo na ang gindugang nila nga mga health protocol. Kag may ara sila nga kwan, foot bath mat. Antes ka magsulod sa headquarters sa BCPO, kung kada na matapa kada sa ilang foot bath mat. Ang
Nga pamagi lang na nga kung hindi gid mapauntat, pahagan-hagan ta paglapta sang virus nga COVID-19. Nauna para daan niya implementation nila dira ang sok-sok face shield, face mask, kag even ang nagakuha dira sa mga police clearance, ginasunod gid sa headquarters ang natawag nga social distancing. Ang may pinakagamay diri nga biktima sa COVID-19 from 1 to 10 nga police station ang number 7 gid. Ang number 7 isa lang ang biktima sa COVID-19 nga police dira, suno kay Police Captain my good friend Elmer Bonilla. Imagine kay isa lang ang naigo siya. Pero ang Station 4 amo ning pinakadamo siguro ay 15 mo. Ang Station 5 daw pulo. Ang Station 3 pulo man. Station 10 8. Station 6 do anom lang mo. No? Muna sa ato nga pulisan halong kita kay kabalo kita. Isa man kamo sa mga frontliners mong way labot may membro makita sang PNP nga ara sa kwan sa contact tracing man. Kusa man contact tracing ato nga pulis kakalatnan man. Kaya mo ni silang kapangita man sang nakahalubilo sang positibo man mo sa COVID-19. Gina-backtrack nila ni ginakuha nila, gina-trace nila ang mga nakahalubilo sa nagpositibo sa COVID-19 na mga kasang hindi malikawan, mismo ang mga contact tracer nato nga makapulisan nagakalatnan man sang virus. Ang importante nga bakod lang kita, bakod ang aton immune system. Kaya mo man ni panagangta, wala naman iban. Durante nga way pa kita mabakunahan, ma-injeksyonan sa ano mga sahi sang vaccine kontra COVID, kinanglan niya sundon talang niya ang mga simple na patakaran health protocol. Nga mo ni ang makapugong kung hindi man makapauntat kapag randa di kapag walda-walda sang mga virus. Ang mga get-together, dahil mga bulubanding, medyo pulo pa iwait na ha? Yung mga birthday party da sa inyo pamilya, kasi naman mo may birthday da, pag mag-birthday party ka mo nilang anay nga pamilya, hindi ka mo na magpanghaga sa ibang pag inyong pamilya sa ibang nga lugar para nga malikawan bla. Hindi mo ka birthday party, pagi sa Zoom lang mo, no? Para nga may problema. Para tanan makaranda di kag maka walda-walda ang mga utod naton. Ang mga senior citizens mong daw mo naman ang target nga bakunahan ha. Si Attorney Makalingtang balasang kwan, Comelec lawyer bla ni. Abogado, may panawagan sa ganit sa DOH ang mga senior citizens bla nga nabakunahan na kung pwede makagawa na kamakalagaw-lagaw man. Ihambal sa DOH yati hindi man na garantiya nga kung na-injeksyonan ka na sa vaccine, senior citizens ka, hindi ka na matapikan pa. May posibilidad na yan nga matipikan kapag yapon puti. Mas mahigit man kung na injeksyonan ka sa vaccine, nagabulik ina pabakod sa mga immune system sa aton nga mga senior citizens. Kaya hindi pagid man anay gurugid pagtugtan sang DOH sa aton nga mga senior citizens, even na makulo kompleto nila ang ilang vaccine kiti sa lugar kasi hindi amon silang mga vulnerable sa ginatawag nga virus sa edad nila. Okay? Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:28 na. I-check na naman report na giga sa ato sila mga correspondent. Naka-standby sa line number 1 si Action Roger Gutib. Sa natipo niya sining mga report. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:29 na. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito
ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Aksyon na yung team sa report. Jeremy Gabi, Jerpes kami. Yes, action, Eric, may gabi man sa itong mga tansyon. Yes. Sa aton na mga balita, sa sini na gabi, action, Eric, kaya daw dulom na gin man, gabi. Oo. Okay, ari gina pag na hiram-hiram sa pati ang mga bladder entry, Oo. okay. At kamusta ang panahon dagli sa Kwan? Kamusta ang panahon sa Cadiz City? Ate, mapaang subong ang panahon, Pato. Medyo mapaang panahon namon subong. Oo. So, medyo kay na nagtupak to ng ulan di mo. Ay, gali ka? Oo, hindi nga hapon. Porque na daw gulpi lang na propaganda gani. Ati man nga nabasa-basa ng tanom da sa nga nagabulublagtik duta da, mga bulubanyagan man. Correct. Correct na basa-basa man ang ibon-ibunan sa iba ni. Gani man kag nami gyud man ko makaulan kay daw makadugang-dugang bulubog na obla. Correct, action direct. Kamusta ang Kwan? Kamusta ang kaso sa COVID-19 da naganubo da sa Cadiz? Ay, nagsaka naman action direct. Saka gyapon, abi ko nugbo na saka gyapon. Kasi sa nabigan si Mana to, 18 nag-25 nag plus 22 sa 47. Oo. 46, subong dason kahapon na binagsigitay 5. Oo. Natay subong 60 naman no. Ay, nisaka gili. Magsaka sunerek daw nagataklad naman siya rin, nubo na to 124, nubo na siya. Oo. Pero ang barangay Sunto nga to naligan nga isa gito ka lugar sa Barangay Naswagon, sobra na binta to sila, pero subong 0 na sila yan. Ay, very good. May nga development. 0 na to yan, pero iba naman ng mga lugar, tamo naman ang nagdamo-damo naman. Pero Ano sige po, may barangay na? siyam ka barangay nga 0 gaya ang COVID-19. Ati, very good man. So, out of 22 barangay, di mo na nga lingkugan daw rapat na ito, dubling nga pag-along, yapon ka pagsunod sa minimum health protocol. Yes, amo nang aton nga ipaguntra na pudimenta, mabata ba injeksyonan vaccine? So, bugin, ang sagay ganin, kuwan man Nasa kasaka man? Taas man. Ay, galit ka? Oo, sobra naman sila 60 daw, 63, wala 62. Jesus. Abot ang monitoring mo sa magluwas sa Sagay, Jer, ang monitoring mo San Carlos, kamusta doon nagnubo-nubo in San Carlos? Ang San Carlos, hindi ko wala ko monitoring, ginawa ko sa buka, sila din nga website mabla. Pero wala ko sa San Carlos, hindi ka na motong winner, gin mo. Gani man? Winner gito ya, pero sa gyapon gabalokit na nga ako natawag ng trending sa report sa DOH sa Western Visayas. Nga Lipan Ricasimana, winner gid ang Negros Occidental. Correct. Ginasundan sa Bacolod, nga winner gid Negros Occidental kag Bacolod. Kagkadako katama sa margin. Botsilingon nga wala gid yan nagtahaw. I don't know, Jer, sa imo din ang area of responsibility, ang monitoring mo sa mga police station, da kamustang mga kapulisan naton, da kayo diri sa Bacolod, PNP, including ang inyupi na mo, di mo 75, gid mo? Mag-reactionary kung mamati sa nabla sa report, ngayon daw. So, salamat, actionary, wala ka diri sa mga police station? Police station. Wala reactionary, yan nagkalat na mga police yan. Ate, very good. Hindi ko malatnan natin, medyo apektado ang serbisyo Manila mo. Apektado ka tama actionary. Kaya kabalo ka naman, labi na ang naka-duty sinang adlaw matabo sina daw matunga agad yung pulis. Kaya kung ka-duty, po lang ang maka-duty liwat. Gani. Sa laban-laban, masiragin ka na isa kadlaw, nasun ma-disinfect, gamo na mga pansubog mo, for sure nga ang virus madula. Ang inaigo niya, subog niya sa amo naman, ang mga ara sa mga frontliners mula sa St. Andrew nga isolation center. Okay. Tapos bago lang may nag positive naman niya siya ka midwife.
Oo, ti meron man positive. Daw mo na nadugang naman tibong 5. Te, nasira ang kuan, na paralyze ang operation, ano? Actually, sa ila lang barangay eh. Sila lang barangay lang. Sa ila lang ang barangay, kagang ila lang dyan sa tapan. Oo. Then, pasiraan ay, close ay, untatan ng operation. Ati, oo. Oo. Disinfection mo naman tabo na dyan mo. Okay, na gani, na padulong kami sa Victoria, kaya may concern kami sa BIR. Oo. Kasi kaya nakita ko sa radyo nga ang BIR Bacolod, yes, sarado for disinfection sa buong adlaw. Oo. Nag-presume kami nga ang Victoria siya, wala, pero pag-abot sa Victoria, so may kapaskel man to nga close sila for disinfection. Okay. Pinaglibot na lang yun nga kapay, nag-u-turn na lang yun nga ako nga Mercedes-Benz pabalik sa Cadiz eh. Cadiz ka, sirados la. Oo, kasi rados lang, hindi ko gani makulod lang. Balo ka ting iba sa bong dyan nga mga offices sa bong kapaniguro man mo. Correct, no? Kasi kabalo pa naman, magsubong nga may isa lang empleyado mag-positive ang contact tracing sila sa mga empleyado mga iban kasi nga malayo mo ito na Bacolod kag ang Victoria kay daw isa mga katalatapan ginimugod na for sure disinfect man sila. Sana din lang isa di kapsina sa Kapitolyo Provincialo kay isa ka empleyado nila nagrandad di, nagwalda-walda, nag-night out. Tiko di, nag-positive ko di. Yun pang monitor naman ang kopdanan niya. Yan, mo na sa kineric di daw tabo na. Kaya mo na ang COVID mo, tiyamak mo na. Nako, tama sang madula sa operation. Ichakadlaw na yan tuod na nga pag-abot kinaya sa timpo. Ay sa kadlaw na tuod niya, pero mga transaksyon na madula, tiga nako man siyang madula man, kaga timpo gini, sa mga taong nagkakatob lang, no? Hindi ka bla aware, hindi ka tama nga muna gali, pero ano na, wala may mo, tuod siling pandemic action na reklamo. Yes. So, sa pila na ka mga police report, diri sa may syudad sa Cadiz sa Suneric, mayara nga dakop bangod ini ang mayara warrant of arrest. Oo. Gindakop ini mga pasado alas sutak na sige na mga aga. Okay. Ginpatigan ni sa may barangay Daga ang suspect itakop na ginkilala kay Anyan Araceli Ferrer, 61 anyos edad. Nag-residente ni, actually, kung siya babayi, residente sa Prokambag, sa barangay Daga sa syudad sang Cadiz, sunod sa report na ginoperate din sa kapulisan pagi sa isa ini ka warrant of arrest ang iya sini nga kaso na ginatubang suro pa sa base ni sa siningaton binatamdan nga blatter entry may criminal case number 20716-9-C ini ang violation sa slander ang kaso no? Okay. Article number 358 sa revised penal code as amended sa Republic Act 10951 issued and signed by Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, ang executive judge sa RTC Branch 60. Dari sa mga isyunan sa kalapit sa Marso 11, 2020. Okay. With bail recommended 18,000 pesos para sa iya sini nga temporaryo nga kailwayan. Siya ang karon na detained pa man kasi wala pa man siya makapos ang bill at sinagin pati gayon ang pag-examine sa iya sini nga physical nga lawas agad nga maibaluan ko mula physical fit pagkatapos suneric at yara nakunong siya sa bahin sang Cadiz City Custodial Facility. Sa dugang paraton nga
balita sa isa man ka kaso so narinig daw paniyon daw estafa nga kaso ipa-record las 12 dias sa taklas tigda mga udto Okay. ni Fred Olin Ray Dinoro ipama 34 anyos sa edad kag isa ni siya ka teacher sa Department of Education kag residente sang Andre Velis Barangay Sonto sinay syudad sa Cadiz no sa iya nga ipa-record diya sa kapulisan sinang matakna las 12 dias kaina tungod nga ini a certain crystalline bakod i-conception 35 anyos sa edad babayi nga base sa iya sila pagpa-record residente niya nga persona sa Zone 1 Industrial Street. Okay, balikan ta si Action Roger Gutip ang gina-report siya parte ini sa suspect nga may pending warrant para sa kasong istapa, no? Dabos mong kaso sang istapa mo, no? Bisa di ka nga police station kung isa hindi madula ang kaso istapa. Action Roger, please come back. Yes, actually, actually, hindi pa hindi pa siya warrant naman sa report na kaina, kaso ato nga sa slander. Okay. Ini estafa, no? Pero ini yung ipa-record pa lang. Wala, hindi pa siya warrant naman sa ini nga ina-report natin nga again pa-record ni Fred Olin Ray Dinoro. Oo. Patok ini sa kay Crystalline Macod Concepcion. 34 anyos may bana kag residente sang Zone 1 Industrial Street sa Sunat ng Zalisay, Negros Occidental. Ini may katanan sa iya sa pag-rent bala sang Toyota Vios nga salakyan nga ini nagabili sa 37,000 nga pag-rent kag pagkatapos nag-issue sang check nga 15,000 isa ka check 15,000 man ari may mga check number man dit pero sa deposito ang checking ini is closed account. So 30,000 nga check again issue na alleged nga ini siya ang renta sa Toyota Vios. Why mabutang ko pinakabulan ng renta pero ang pagpa-record is close account ang mga check nga duha katag 15,000 actionary ka. Sa tugang naton nga balita syudad sa Sagay na takop ang top 8 most wanted person may kaso double prostrated murder. Kag kinahanglan siya sang ka 400,000 ka pesos para sa iya sinitemporaryo na kahilwayan. Okay. In-operate ini sa mga katapos sa kapulisan sa siyudad sa Sagay sa pamumuno mismo sa maabdik gwapo kag mapitan nga tipo pulis. Puerti nga pa sa Borno ba? Hindi man halata. Halata gini. Sa intro mo dan, puerti pa sa Borno mo padanlog siya na, i-expect mo gina. I guess. Nagkati, kansindi naman na si Lieutenant Lieutenant Colonel siya. Wala ka, kung hindi ka magambal sa matono, hindi man namin. Ginapanamit-namit mo, kasi abot siya naman na. Kung gambal ta sa matoon, di mo na yan mayo, manami. Okay, at least hindi mo tagil, tiket tuon. Ayo di purma. Di kansindi na si Lieutenant Colonel siya. Oo. Patrick, guwapo, kag mapisan. Wow. Gatsima. Masiling si Lieutenant Colonel siya do ka budlay hatag misang 500 sa gili ka libon tupaan siya. Masiling siya do ka pandugang. Amo gidang daraga sa istorya eh. Ari balita. Pero tinisindihan niya naman na. Ari balita. Kaya ito malita yan? Ay balita. 10:40 kayo na sa aga. Inakop sa nga katapos sa kapulisan sa siyudad sa Sagay sa pagmumuno mismo sa maabtik, guwapo, kag mapisan siya tipong pulis sa siyudad sa Sagay. Sa Purok, Tayabas, Barangay Zone 12, siyudad sa Talisay, na like operate.
Ang kagini siya, Jet Operation of course, sa Talisay PNP kay may coordination man sila. Ini si Francis Baha E. Antinero, 31 anyos sa edad, kag-residente siyang Purok Tarapol sa Barangay Zito, Ciudad Sansagay, sa sabihin ng Panago. Ang pagdakop mga alas 10:40 takna, kag sunod pa sa report may bertyo of warrant of arrest. Nga issue sang RTC Branch 73, Ciudad Sansagay, nga ginlagdaan ng Honorable Judge Rinald Impuentevilla. May criminal case number 21-7466 kag 21-7467 for 2 counts of prostrated murder. So, ang iya siling piyansa is 200,000 pesos kada kaso, meaning 400,000 pesos ang iya nga palangitaon. Kag iwas i-post niya nga bill para makagod siya sang temporaryo nga kahilayan. So, titinado siya karon sa bahin siyang Cadiz City o sang Sagay City PNP Custodial Facility. Congratulate lang natin di ang amon nga mga traffic enforcer. Nga man? Kay nagabadlak ang ilang informe kay na bikuganin ko doon may mga Boy Scouts kilid. Salamat pa Boy Scout ang traffic enforcer. Kaya na tagaga. So, Pasay Police Lieutenant Colonel Rocky di share niya, sir, pasensya ka na hindi kita kanina na text back. Kasi nandito si Mayor at nag-distribute kami ng mga bagong uniforme ng mga traffic enforcer. Okay. Kaya pala, sir, may mga, akala ko nga, sir, may mga Boy Scouts. So, congratulations sa atong mga traffic enforcer si LGU. Ikaw daw mga ayo magutani ba? Kasi masih madala pa ta sa katamada bla budlay na. Ang budlay mo sa lagi ng Boy Scout. Okay. Pero ahora Madalo ka report, dalhin mo kay Guapo, mabtik kay mapisan, nga correspondent sa Actor Radio. Diskulas dayaw kay. Sige na. Kaya tabi ako na. Kaya pala dia sa idol kag palangga ta nga mapisan kay mabtik nga gwapa nga kapitan Kasi Jonathan Diaz at pa dyan nga gwapon man si pare mo kaya pamatay sa ito to jur kay Day Basangko pamatay man si Ma'am Judy Delmo, si Ma'am Mercy Flores to Hong Kong, pumati man kag si Sir Philip Kinalong Tagay, tamyaw taman. Kaga mayong gabi man kay may pumati kay Toto George Riboton kay Miguel Aldo Bacres Power Trim. Man kay Migo na ton Binabier to Albic po hinulan kay nagapamati kita aton. Kada gabi, padulong ta sa mga balita. Migo na rin magubad sa kay Migo William Priasa, mayong gabi man. Kung yung mga balita ito, Action Eric, dari sa may norte ka ba siya, probinsya sa Negros Occidental, si Puli, Lieutenant Colonel Hiljan District, na ipamati man sa ato, no? Samta ka na kapatrolya, kuno sila. Sir, mayong gabi na, sir, mapik ka maluko, gwapo ka man kang mapik man. Hala. Wala sa balita, wala sa action, your good report. Sumakulog, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Daghang salamat gid Aksyon na Roger Gutib live report gikan sa may Northern Negros. Ang balita ng Aksyon Roger Gutib nga ginadulong bag-o ninyo nabatian
pang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May gabi dira kay Hermie Derwil. Shout out lang uno kay Mamaya Era Derwil. Sa kay Irene Roma dira, tamiyayo lang si Irodio Lujo. Happy birthday buwas kadlaw sa Binalbagan. Jocelyn Liboon Dispoho. May gabi igid gaugtas si Jocelyn Liboon Dispoho kag si Tita Lilian Taton bla, sawa ni Ramon Taton. Igaw gid ang serbisyo sang kwan, prime water kuno. Tulo-tulo ang tubig. Ay ho. Renante Arvillar. Pamiyaw lang ang mga taga San Carlos City. Servano Caguerrero family, dala ang Arvillar family. Toto Benji Locsin, isa sa mga pisa naman nga tanod sa Barangay Panukoy. Monitor gido. Toto Benji Locsin and family, isa sa mga pisa naman nga tanod dira sa Barangay Panukoy. Ya pa urok-urok kin siya. Si Toto Joby Damasco. May gabi kay Toto Joby Damasco ha. Mr. and Mrs. Jody Damasco and family. Kay Madam Marcia Coralda, may gabi igid ba? Nagapaurok-urok si Madam Marcia Coralwa. Salamat gid sa iyo nga pagpaurok-urok. Mabalik ay inyo sa pagtuturan pagbalik naton, balik ka report na action dyan, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon radyo
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan at mga kalintangan. Responsable at pagbalita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Nagapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato mabalagan balikata sa Aksyon Jandia sa Patrol 2. Saya sining final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Dari sa Aksyon Jandia sa balikan report, Jan Pisabak.
Tatlo action Eric ka mga nagretiro nga katapos ang Philippine Army ang ginpasigidunggan sa 303rd Infantry Brigade sa idalom sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga di nabase sa may barangay Minuyan sa Banwa sang Murcia. Ang mga nakabaton sa pagpasidungog ang Masanday Staff Sergeant Roger Badana, Staff Sergeant Janeline Nuevo, kag Staff Sergeant Ruel Vergonio. Ang paghatag sa pasidungog ginpangunahan ni Colonel Inocencio Pasaporte, ang Brigade Commander sa 303rd Infantry Brigade. Sanday Madana, Nuevo, kag ining si Gorgonio Action Erika ang ginatagan sang plaka. Ang plaka inida nakabutang abi ining pagkilala sang Philippine Army sa nabuligan, kontribusyon kag sa serbisyo action erek sa militar sining mga persona sa sulod sang 20 katuig. But siningon ini sila ano talana na nga magretiro action erek. Ini ang regular nga ginahiwat sang katapos sang Philippine Army ilabi na sa tanan nila dra nga mga nagaretiro o kun abi may ara sa maayo nga serbisyo kon bulig nga nag-contribute sa hanay sang militar action erek samtang silang padayon nga nagapangalagada. Balik gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nagpunta sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Aksyon! Night Patrol! May gabi nila kay Humar Lomela, no? Ga-monitor pagkalisato sininga pagpangalaga do. Gusto ko pan tsimpo ko alang-alang na gid. Action Night Patrol Program Lunes nga edisyon, magatako temporaryo. Balik ini buwas. Ato sa mga patrol unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga gabi, Action John Diaz. Back to back sa ato nga piloto, Action Papang Nixon Tahom. Action Roger Gutiv. News Center Action Dale Salazar. Ato nga batay na partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up the day kay Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Action Sir Elway Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sulat sang Bago si Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mga Station Manager Action na Magbanwa. Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong lagad ng Kuman Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa na kasiling. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami. Dala ako, dala ang bilog at kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.